Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:08. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat mulig magapalayag na sa sing adlaw sang Miyerkules. Kada siglang sang adlaw tanong. Umpisa kita sa bulan sang Abril tuig 2020. Ang April Fool daw wala ayo. Amo ni tani ang siling nila nga ayo. Tigali kay amo gid na kung kay saga katabo gid sina, no? Iyohom talang mga kaaksyon ang padayon nga nagalaslas nga COVID-19 diri sa aton sa palibot sang probinsya kalakip man sa bugos nga Pilipinas. Padayon nga nagasakang numerosang mga COVID-19 patient. Pero sa mga kaaksyonta nga wala sang importante nga hilikoton kag tinamigid nga mag-ara lang kamo sa inyo sa sulod sang puluyan, no? Kay amo man lang ningaton sini ginasigahom mo matapos ang 14 días nga quarantine sa aton sining pagsinalayo. Kabayuntang malampuasan naton ini ang mga gumuntang nagapalibot sa aton sining susyudad. Sa aton sining palibot diri sa Bacolod kag Negros Occidental kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Inopdanay kita mga kaaksyon, tubtob kita sa takna launa sa pagpangalaga diri sa Aksyon BBB. Kamusta ang mga
areas tang diri sa Negros Occidental kabay pang 5 lang kag isa sa Negros Occidental may mga POIs nga nagkalamatay kag mayara sang mga gina-consider nga mga barangays diri sa probinsya nga daw siling sang iban daw masalimuot pero hindi man dapat may precautionary measures kita nga himuon dira mga kaaksyon, no? Dapat maintindihan sang publiko nga ginahimo sang gobyerno naton ining pagpatiner sa aton sining nga puluyan kung wala man lang sang dapat nga balaklan or baklon kag kadtuan sa sining adlaw mas mayo nga mag dalang tanay pamusi-musi sang kalimutaw ta sa sulod sang puluyan. Importante lang nga may gihuon, may kanon ang tagsa-tagsa. Di ginasigahuman naton nga aton sining nga gobyerno ang naghahatag sa mga ayuda sa mga less fortunate, sa mga kaaksyon tablang pigado gid katama kag nagasalig lang sa pangabuhi nga kung may ara sang makakita mga transaksyon nga maayo-ayo sa mga inadlaw o kung may mahatag man ang saton mas mayo nga dira lang kitanay, no? Kay kabudlay kung kaisa nga magsyada kita. Ining sa home site nga klase sang tawo nga daw wala makaintindi sa iya sining nga obra, ining si Marines Reservist kuno ni sino ni si Pistanyo, Ernie Pistanyo. Sir, mayong udto lang sa imo. Kag kabay nga insaktuhon mo man nga approach sa imo. Di kay okay man ang pag-check sang IDs. Okay gina siya, no? Ako paborable na katama sa akon pero tanan lang pangitaon mo nga daway ka kay balong ka buisit sa imong klase ka tawo ka. Ining si Pistanyo, si Ernie Pistanyo bla ang ambot kon siya ning sa MBCCI ni ka animal nga klase ka tawo ni do pamatyagan mo do ikaw ang hari subong sa dalan abi hoksang mas mo kung ikaw gid mahari da na anong klase ka mga tao ni man lantaw naton nga ang mga checkpoint areas dapat respetuhon yung mga tao nga inang nagalabay dira hindi kay kung sino dayon nyo lang dayon pa saga-saga ginapresentar mo na ang ID hindi pa gid siya ginpresentar mong certification sang station manager namon dre ginpresentar ko pagid ang certification gikan sa Office of the Mayor. Ay, hindi pagid siya. Hindi niya ID mo. Driver's license ganun pangitaya. Ano mahulam ka driver's license? Why ka driver's license? How? May driver's license ka man? O, nga mahulam ka pagid, sir. Ernie Pistanyo. Mahulam ka pagid? Anong klase ka? Ay, kanami nga klase sa mga multiplier force ni nga ginpamtang sang BCP. Uy, balik na to sa Bago. Dito sa may Bago bla sa Buwanan. Dito na to siya na-assign mo. Nga gibutang yun sa iya sa dira sa ngaan daya sang home site man. Animal nga klase ka tao ni nami si mo ipakaon si mong COVID-19 para mumpawan ka siguro. Ano kaya imo yung klase ka tao Ernie Pistanyo man? Although nga ti tao man lang ta, kung kaysa makakuan man sa mo makasala, pero lang taon taman bala ang aton sining mga nagalabay, no? Kay ti although nga ti kamo ang otoridad, ginarespeto gid na. Pero bilang isa sa mga frontliners diri sa Bacolod, way man kami gapabugal sina importante nga mapresentar lang namon ang ID namon kag kunano pagid ang documents tubtob sa lisensya sa driver's license ano kaya imo LTO ipadakop ta ka kay Mr. Robin Tampos guro makita mo guro para nga mong pawan ang kabagtik sang utok mo nga si Ernie Pistanyo kay mo yan abi saka di bla kay dagdag ta ka di sa hululugan diyo sa sa hindi lang sa ECS kay kabudlay kung kabuton siya mo
Ang pamatyagan mo ya, imo ya Ernie Pistanyo, do bago ka lang nagsuksok sa uniforme mo. Ubahab lang uniforme mo. Daw si Sino ka na imo yang ultimong pulis gani, ang city director kagang mga opisyal sang kapulisan ta, ang ginataha gani ni kag tuman sa anuman sining kasuguan, pero sa imo ya daw pamatyagan ko si imo do bago ka lang nagsuksok uniforme, ubahab lang uniforme mo. Di pa uniforme, inuporme ka pa. Ilaslason ko na karon, mainit ko karon. Galing kayo, hindi gid ko gusto magpanginit subong sir mo, Sir Ernie Pistanyo. Di gid ko gusto magkainit subong. Ginabutang ko gid sinsakto para nga sigurado nga kamong nga mga frontliners nga katulad namon magrespituhanay lang. Respito, Ernie Pistanyo, ang ginahambal ko sa imo. Ay nano kay mo yung klase ka tao, ya imo yaman. Ginapresentaran mo gid sa ID, ginpresentar mo ng certification, ginpresentar mo pag isa ka certification from the office of the mayor, hindi ya pa batunon kay gusto ya ID, gid ano ka LTO? Ipadakop ta ka sa LTO, makita mo ang katunto mong klase ka tao ka. Ang aton lang naman diri punto nga makorek naton ini. Kung nag-approach kita sa tao, kag kung maipakita, kag ang masakit pa diri, ginpaubaya pang masko. Ang face mask ko lang ginasuksok nga, ko sulod sang salakyan, ginpauba pa sang animalya. Ano pa matyagan mo? Kag kalukuluko kag klase ka tao yan. Ipauba mo pang face mask, ginuba ko man kay Timando, maway tami mo, masunod gid tayo sa kasuguan nila. Ginuba ko man ang face mask ko. Nga daw turingrong man ko. Abi ko nakahaklo ko to sang kuwari bukas ang bintana ko mo. Ginuba ko, kung nakahaklo ko to, animal gid siyang klase ka tao, no? Ginawa ko ka protect halin sa balay ko. Hasta nga nag-agi ko sa checkpoint nila dira sa home site. Amo pa to gipaukas siyang face mask. Kag magsiling okay lakat na. Bo kalinte mang klase ka tao, no? Pasensya gid, no? Hindi ko gusto nga kwantani mo, galing kay kabudlay kong kaisa ning mga tao nga ginbutang mo sa pwesto, ginbutang mo da, ang mga pulis to ga pamahaw mo paglabay ko kay na. Di wala to sang organic nga, may mga organic pero ga pamahaw hindi magugusto nga magtublag sa ila. Ang nagaman to mga auxiliary, may mga pulisman nga uniform ara sa higad. Ga check man sa iban nga salakyan. Tinga ko man lang tani punto nga naka-insindi kita once magpatuman kita sang kasubong sining nga hilikoton. Hindi kita magbutang sang taong hindi kinsindi. Ang namin ni kay Pistanyo i-assign to liwat sa ginhalinan niya. Kundi siya nga buho ginbutang. Dito sa i-assign. Nga masali kita kabutang ta sa mga lugar nga ka-sensitive man. Dito sa ibutang may na kay magpadako lang to sa sang iyang kwan nga kamot. Nga magtindog lang kag daw pamatyagan ko daw pihos siya. Sos, kabay pa nga magdamo ka mo. Diya, kabay pa nga siya lang isa, no? Kabay pa, ikaw lang isa. Oh. Kabudlay si imong klase ka tao ka. Daw pamatyagan ko daw si Sino ka na imo yang ahaw uniforme mo pa lang na. Ahaw reservist ka sang Marines. Ang Marines tama ka didlis kung paghambalanta. Pero ikaw ya daway kaya imo ya tahod di pa reservist ka. Ano kung reservist ka? Animal si imong klase ka tao ka. No. Para tigayon lang. Ayo. Sige lang Gusto yang magsikat na parikoy. Gusto yang magsikati ini masikat gini siya, no? Kay mismo ang tagpama ba ang spokesperson sang BCPO ang nagkadtugid sa area. Kaya hindi man ni basta-basta, sir. Ginpaukas mo pa ang face mask kung ahaw-ahaw amo gilang nagatabon sa nawong tano. Ano kay mo ya inosente? Di ka pa gusto nga pakitaan ka sang IDs, mga certifications, kag kung ano pa da? Ano pag yung gusto mo, driver's license? Ano kay LTO? Ano kay imo ya transportasyon nga
Hindi ko kinsindi, tapos ipaukas mo pa yung face mask ko. Hindi ginukas ko man lang, kaya mando yaman mo. Kundi ka inungo nga klase ka tao. Ungo, gid. Oh, kaya kung hindi ka ungo, mapakitaan ka sang certification kagiban pang mga IDs da, okay na sa imo. Di kay mangita kagi driver's license, anong purpose mo ginkarnap yan ang salakyan? Ka-animal man klase ka tao ni si Ernie Pistanyo niyo. Ay, saka di bla kay karon lang manaog manggugyapon. Hulata ko da sa gusto mo nga kaladtuan. Kay kantuan takamandag yapon, labayan taman kagyapon. Pero ang nami na lang din nga i-reassign ninyo. Gina-challenge ng BCPO, ibutang na to siya sa highway bla, nang waygid pasilungan. Oh, tama na. Okay na ko, Ernie Pistanyo. Kung sino ka man nga malparahi ka man da, kay nabutang di sa mga credentials mo nga MBCCI member ikaw, okay lang na, no? MBCCI member. Ginarespeto ko da tanan yung alin kay Mr. Frank Carbon, pakadto sa pinaka-nubo ninyong utility, ginarespeto ko na. Pero sa imo daw ay karespeto sa kugalingon mo, no? Ayos? O, sige. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:24 nga ton oras. Okay, bao kabudlay gid kung kaysa no? Kabudlay gid kung kaysa, pilian yung manda bla. Galing gid hindi ta mapili ni subong sirs mo, importante lang mga makahibalo bla lantaw sa sitwasyon blaw kay kun lantawon ta kag analisawon ta ang ginbutang naton hindi gid kinsindi way gid kahangop ya sang iya obligasyon amo na ning kinagual sang tao para sa iya do ay daw pamatyagan kuya sa imo do hindi kay imo ka insindi kun anong ginatawag ng mga frontliners ka man di bla. Oh, pero di ka mag-amo-amo na, sir. Next time, liwaton mong pamatasan mo. Aton kutob sang masarangan ta, gina-check ta na. Parang bisan paano, bla lampuwasan ta ng ginalambal mo, bla. Okay. Mo ni siya? Ate, hindi lang ni gali amuning tao nga ambot na ning iyang kuaning plastada. Okay. May criminal case ni siya nga acts of lasciviousness amo ni siya. Kanami sang radar mo no? Acts of lasciviousness pang kaso mo, acts of labastosness. Ara na, gin-file na sa iya. Muni sa gali, last December 2008. Ate, good. Ayos. Ay, hoo. Kanami, gid, no? Sige, dra lang siya sa kung sanong gusto yan. Pero mas manami, ibutanggid siya sa mainitan siya, no? Parang nga makurtong utok yan, basig kurto ng utok yan ibla. Lanong kakig yan sa katapos ang media man. Kung may amugid man siya. Ayo, kabudlay nga klase ka tao, no? O, karon lang dugay-dugay, dugangan ta na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:27 na nga ton oras. Sa kinanda na ko ang inyo ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia.
Bangod sang ECQ implementation, gobyerno probinsyali galansar ang kadiwa fresh good delivery subong nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Action Dale Salazar, Bacolod magahatag pa sang duwa pa ka batch sang food packs sa mga indigents. Vice Mayor Elcid Familiaran may pagklaro sa 30 milyones pesos nga ginpain sang syudad. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Lieutenant Colonel Ariel Pico liwat nag-orient sa mga reservists sang Philippine Marines kag Philippine Army sa kung ano ang dapat nila nga i-check nakapagwa kag nagapasulod sa border control. Dapat gid sir. Kay nataya din ngalan sa mga, especially sa kapulisan, ta mga organic member blas ang PNP. Kag sang pulis, especially nga yarita sa Bacolod, organic PNP members, kag organic nga mga miyembro sang Philippine Army. Mga reservists siya, dapat ikuang gina sila. Kay hindi man tanan, pero mayara gidya utok nga balingag sir. Samtang sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon na Brian Morden, apisar sang ginpatuman nga ECQ SLT dakop sa bypass operation sa Dakbanwa sang Silay. Kag sa balita naman sa kay Aksyon Alvin Graba sa patrol, nagaupod subong sa area sang Police Station 2, nagalambiyong sa pila ka mga areas diri sa syudad sang Bacolod. Ibaloon tay na dugay-dugay mga kaaksyon. Plus sa balita ni Aksyon Artay Hopon, dugang nga supply sang bugas gin-request na sang pamunuan sang NFA Negros Occidental bilang preparasyon sa nagapadayon nga enhanced community quarantine. Samtang sa aton sini nagapanguna naman nga mga balita out of town sa syudad sang Sagay PMGR Police Major Antonio Benitez Jr. nagapanguna sa pagpang-arestar sa mga violators ang ECQ sa syudad sang Sagay. Masobra na sa 20 ang nagkaladakpan subong aga. Samtang balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, isa ka persona arestado matapos ginhaboy. Ginpahurabog ang bugas nga ginapanagtago, ayuda sang ECQ mo na man klase ka mga tao ni. Hindi nyo man pag-ihaboy na, ihatag ninyo sa labing kubos nga nagakinanglan. Hindi kayo ipahurabog naman. Nga klase ka mga tao niya man. Samtang sa balita naman sa syudad sang La Carlota, 3 ka persona nadakpan sang kapulisan sa syudad sang La Carlota sa paglapas sang curfew. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato kapin sa 1 milyon nga set sang PPS na talana magabot sa Pilipinas sa unang simana sang bulan sang Abril. Kag lang Center of the Philippines, ginumpisahan na ang proseso agad nga mangin COVID-19 testing centers. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diniginamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Pagkatapos lang sining importante nga mga panumdum. Ang balitang ito ay
labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social... Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:36 ang aton oras. 11:37 na ang aton oras. 11:37, naglikadasig lang sang orasan tano. Pero sa mga ka-aksyon ta, DTX 500 capsule o galion tang pagtumar sang DTX 500 kayang DTX may 3 anti-diabetic properties sa muna siyang charantin nga nagapanubo sang glucose, visin nga nagakontrol sang imo blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. DTX 500 capsule ang tumaronta matagadlaw. Mabakal sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:37 na ang aton oras. Kadtuan ta ang balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Upod kay Aksyon Dorel Cabato kapin sa 1 milyon nga set sang PPS na tala na magabot sa Pilipinas sa una nga semana sang bulan sang Abril. Kaglang Center of the Philippines ginumpisahan na ang proseso agud nga mangin COVID-19 testing centers. Sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang
ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa report ni Action Dorel Cabato gikan sa News Center. Action Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, may udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginpahayag sa karon sa Department of Health nga natalana nga mag-abot sa una nga semana subong nga bulan sang Abril ang kapin 1 ka milyon ka sets sang ginatawag nga personal protective equipment o kon PPEs nga igapanagtag sa mga frontline health workers nga mga nagapakig-away sa coronavirus disease 2019 o kon ang COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere, ang 200,000 ka mga una nga batch sang protective gears ang mag-aabot sa tunga-tunga sang Abril 1 subong adlaw tub-tub Abril 6. Ang nabili naman nga 700,000 ka mga PPEs ang mag-aabot sa tunga-tunga naman sa Abril 6 tub-tub Abril 24. Sunod pa diri kay Vergiere nga naka-distribute naman ang DOH sang medical supplies kag PPE sa 14 ka mga hospital diri sa pungsod Pilipinas. Lakip sa mga benepisyaryo ang mga Philippine Orthopedic Center, East Avenue Medical Center, Philippine General Hospital kag Lung Center of the Philippines. Sa press briefing ginpatag ni Vergiere nga ang pagbakal sang PPEs nga nagabalor sang 1.8 bilyones pesos ang napaidalom sa procurement process sang Department of Budget and Management o DBM. Sa ang ginpamangkot kung nga ang PPEs nga ginbakal sang DOH ang nagabalor sa 1,800 pesos samtang sa Office of the Vice President ang nakuha lamang nila sa 400 pesos kada set. Ginpahayag sini nga lain ang kalidad sang ginbakal nga PPE sang DOH sang sa iba nga grupo kag suno dire may 8 kasahi isang PPE sa sulod sang set. Ini ang nagaunod sang N95 mask, overalls, gloves, head cover, show cover, goggles, surgical mask kag surgical gown. Tidamlag lang sa madumduman nga duwa ka mga health facilities nga gintap sang DOH bilang dedicated hospitals para sa COVID-19 nga kaso ang nagpahayag nga sila ang nagakaubusan na sang protective gear. Samtang sa dugang nga balita national, ginpahayag naman sa gihapon ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergiere nga nagumpisa na sa pagbaton sang samples para sa testing sang COVID-19 ang Lung Center of the Philippines kung LCP kadungan sang pagproseso nga mangin independent testing center ini diri sa Pilipinas. Sunod kay Vergiere bangod diri paabuton nga magataas ang daily testing capacity sa laboratorio sa mga masunod nga adlaw kun na-validate na sang Research Institute for Tropical Medicine ang resulta gikan sa Lung Center of the Philippines. Ginpathag ni Vergiere nga antes ang pagbukas ng isa ka subnational o kon extension laboratory para sa COVID-19 testing kaangay sang LCP. Ang resulta sini ang una dapat ma-validate anay sang RITM antes ini ma-certify nga independent testing center. Dugang pa diri ni Vergiere buot silingon magapadala sa gihapon ang Lung Center of the Philippines kung LCP sang 5 ka positibo nga resulta kag napulo ka negatibo nga resulta sa RITM. Tiiga-validate ni sa RITM kung ninyang pareho sa mga WHO standards agud matagan sang certification para mangin independent testing center. Samtang gikan sa 46 ka mga public kag private hospitals nga nagpahayag sang ila interes para magpatigan man sang COVID-19 testing ang proseso sa nga accreditation sang Bicol Public Health Laboratory sa Region 5 kag Western Visayas Medical Center diri naman sa Region 6 ang malapit na nga matapos. Sa tion nga matapos na ang validation kag accreditation, pwede na ini magamit bilang certified nga testing COVID-19 testing center. Samtang ma-update lang ko Action Rex sa global death toll sa nga sining COVID-19 kay man sa karon ang kaso sa bilog nga kalibutan naglambot na sa 858,892 mga positibo nga kaso. Ang nagkalamatay naglambot naman sa 42 o kung 142,000 o kung 42,158. Samta ang mga naka-recover naglabot naman sa 178,730
kabilog ang mga naka-recover sa bilog nga kalibutan. Sa karon nalabawan na sang US ang death toll sang China kay man ang nagkalamatay dito sa US naglambot na sa 3,789 samtang sa China 3,305 lamang. Sa Italy ang nagkalamatay subong 12,248 samtang sa Spain 8,400 ang mga nagkalamatay. Diri naman sa Pilipinas, ang positive cases diri naglambot na sa 2,084, 88 nagkalamatay, kag 49 naman ang nagka-recover. Update kag balita nagikan sa inyo Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato sa balita ng sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:44. Kadasig lang sang oras santa. Rat sa dahon tagilayon si Action Alvin Graba sa patrol. Mga ka-aksyon, nag-upod sa senaryo dira sa area sang barangay to sa kampanya sa pagpanumdum sa mga pumuluyo. Bauti ang mga kapulisan tani kung kaisa, ginhawa man ka halong sa mga pumuluyo. Galing kayang pumuluyo mismo daw wala naghahalong. Hibalon tabing sitwasyon. Kaya nagumpisa naman daw area sang Barangay 1. We have Action Alvin Graba. Upod ang mga katapos ang Police Station 2 nga nagalibot sa ilan na sakupan. Yari ang balita kag iban pa mga reports ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Aksyon Rex sa subong sini ang patrol nagpakigupod sa mga kapulisan sa idalom sang police station number 2 diri na sa area sang barangay 7 kay kung tani Aksyon Rex ang schedule barangay 1 kung galing kini nakabaton sang report ang mga kapulisan si Major Gabanang may nagmaoy sa barangay 7. Oy. That is why ang pagkamaayo mismo Aksyon Rex. Maoy na sang aga pa ni kag wala man sang ginabaligya nga ilimnon. Oo. Pag-abot ginamon to Action Rex, timing gito yung isa to ka lalaki. May pilas gid no sa iya sini nga kilay. Ang iya sini nga kontra ginsikop man sang pulis and at the same time ang iban gindala na. Pagsulod pa lang diri Action Rex sa barangay 7 sa may Jimbalayon Action Rex. Kung sumatotal, naglabot na sa 7 ang nagkaladakpan nga nagpasaway Action Rex. Magdaw po na ning nagmaoy nga mga 3 ka mga persona. And diri sa area Action Rex, unang anong ginmaoy ato ya? Kag nadakpan to siya? Nadakpan to siya, nagmaoy. Ang una diri nakitanta si Anay Barangay Kapitan Sibog. Nga nagmaoy sa Action Alvin? Kamang dyan Action Rex. Nga nagmaoy siya. Ang initial diri nga nagmaoy kay wala nag-insendihan ay ang in between ang iya sini nga utod kag siya mismo. So away mag-utod ni Action Rex. And pamagutod tani si Major Gabana asko kung ano gid bala ang isa sa mga rason kay kagina may nakitaan dayon ang mga pulis mo. Makon mo Action Rex subong niya. Din kamo gani dampi barangay 7 sa dinanga purok na? Ari kita sa purok. Ano nga purok na ni ma'am? Ha? Coca-Cola. Purok Coca-Cola. Diri sa may kwan, sa may ano niyo? May Lacson nga area? Yes sir, sakto na Action Rex, no? I think 16 or 17th Street, Saka. Amo ni ang purok Coca-Cola. May mga gagmay man nga lagyan Action Rex kagina ang una to ginsikop lalaki. Nakaubabayo, wala face mask. Pakita niya, may aragin na sa tuod home quarantine pass. Ang problema may face mask. So this time, wala ka face mask. Namin ipatubang kay Pistanyo. Ay, oo. Ini para makita kini Pistanyo Action Rex. Ang itsura. Ang itsura mismo sa kay ginapakuha yung face mask mo ti ang wala face mask kadto mo kay Ernie Pistanyo. Buti na nasa subunga. Agi kita sa isa naman ka purok mo. Kagina damo di tao.
nagtawhay na dayon ang ining likod. Diri kita sa may 17 sa street na mismo, sa main road nila Action Rex, going sa area sa barangay hall na mismo, sa may gym ayon. Diin again, kagina Action Rex, antes kita mag-broadcast, nag-upod man kita kagina sa barangay 3, kay pagwa na to sila, may 5 na to na sikop, kagina mo. Na may 5 na to na sikop, lalaki, kaga mga babae, nga ara mismo sa gwa, sang dalan, nakita ni Major Gabana, ati una to gindala sa may barangay 4. Kay ginpamang ko tato na Rex, kung diin idalon ang mga nagkaladakpan. Suno diri kay Major Gabana ginadala na sa gym sang barangay 4 kag dira temporaryo nga ginapapiner for regulamentary period sa 12 hours kag kuhaan sang personal data, and at the same time after nga makuhaan sang ila sini nga data present man i-detain for 12 hours kag antes pagwaon, pero pagapasakaan sang kaso. Again, ang nagkaladakpan Action Rex, medyo ang patrol ato na sa may gym na yun, Action Rex mo. Medyo ara kita sa sulod nun mismo nga lugar kay damo gali nga likuon. Damo ding likuon Action Rex nga ginasundan taman mismo si Major Gabana. And isa diri Action Rex, no? Ang ining logo, damo pa ni mga bata, galagaw na lang TV. Ting ibang guro bawal ka squatters madagaling area daw. Oo, mga damo di informal settlers Action Rex, no? Mga squatters sabi, and upod man naton diri ang pila ka mga barangay tanod ang sa diin masyado naka busy man sa mga tanod kay may ara man sila nagabantay man sa lugar, no? Sining dirion upod na sa Action Rex, no? Again ang mga kapulisan kag ginadamo ko tao, pero pag abot ni Major Gabana ati nadula nagkaladula Action Rex, no? And ti ang ginpamangkotaman si Major Gabana kagina kung ano ito pastada nga nagbao ito. Damo gali lusot ni. Ay sorry. Oh. Ari. May dakop na naman. Oh. Ara, sir? Oh. Para si sir, oh. Sir, ano na siya, sir? Wala ka face mask? Sir, ano na siya? Wala ka face mask? Oo. Sige na ba? Wala akong face mask daan. Napakamugunakulan. Wala ito. May isa na naman. Action Rex, ikawalo na niya. Nga nadakpan sa barangay 7 ayon, no? Si Kagawad. Sir, ano to? Wala ka to. Magwasar sang sinunangga o ba aga gasagob na wala face mask na? Oo, wala face mask. Sa isa gali paligo ang ring isa. Subong nga sa Lex duha. So bali siyam na tanan. Kaya atong duha na dakpan man ato na sa una ng isa ring isaya wala man bayo. Kung buhay bayo, ara nagsuksok na sang bayo. Buhay bayo, buhay face mask. Pero pakita man sang iya sini nga home quarantine ara sa gwa. Amba magkatanig galing kay kung ano may anong ginahimo nila kung may home quarantine pa sila Action Rex. Galing kay arala sila sa gwa, lagaw. Useless mong yapo. Sir? Sir, ano sir? Mapakalan ako ng sigarilyo. Mapakalan sigarilyo? Oo, mapakalan ka. Sir, mapakal ka ng sigarilyo, gali? Oy. Ano tani Yusuf mo? Ay, aba. Pati, may para lang na sa imo. Tani, makagawa ka, bakal ka pagkaon. So, ano nga, naman gani? Godofredo. Ha? Ang pera na. Godofredo? Andre. Sige, Godofredo Action Rex. Ikaduha na ni nga nasikop na sang mga kapulisan sa... Si Godofredo, ano to, Amet? Amet ka, Amet? Amet. Ha? Ames. Godofredo, Ames. Ames? Oo. Si Godofredo, Ames.
ikaduhan na ni nga balik action Rex ha sang patrol Ah. sang police station number Amo na dang sa 7. Magnolia? Ha? Magnolia na? Ari na kita sa Magnolia na subong. Kundi Mm. alin kita sa may purok Coca-Cola. Oo. Tapos ari lusot naman, siya si Magnolia Sir muna Cabana, sa may gym ginabitbit man. dampe. Oh. May ginabitbit mo si Sir. Another na naman ang nadakpan. Te, kamusta? Uway ka face mask man. Pero, tatlo. Ari na select, no? Sa patrol, tatlo na sila subong. May uyat ang ila sining home quarantine card, pero wala face mask. So, subong hugot nga ginapatuman, ining face mask. Ang isa, ingagaw pa. Kung makatutok sa kang face mask. Ara. Din ka. Di ka makanto. Si Saro, kinabantayan man sang pulis. Dito makanto. Ma'am. May kwaon lang. Ikatatlo to action Rex, no? Ay, hindi sila may aram. Timingan gid sila da. Timingan gid sila. Actually, ari kita diri action Rex sa pinaka main entrance na gid nila. Kaya sa main entrance kunti lusot mo dayon basketball court sa Purok Magnolia. Diri sa area sa Purok Magnolia, ari man diri ang mga DHW, Barangay Kagawad, Barangay Tanod, and at the same time, ang mga kapulisan mismo, no? Si Ma'am. Ma'am, ano itong natabo ito kagina? Mag-utod to? Nag-away gina? Oo, mag-utod to. Mag-utod to? Pero kung rason to, anong ginawa niyo? Wala ko kabalo. Kaya dito ko na-sign sa punte, dress sa basketball, mag-away. Amo itong nagtawag ng kayo kamudayon sa pulis. Nagtawag kami din back-up. Ito, away ka rito mag-utod? Oo, away ka mag-utod. Sige na, istoryahan nila yung Wala lang ko kabalo, kaya away ito nila, wala lang ko kabalo. Magkabalo action Rex, no? Pero ato na to nadala na nasikop na to, no? Si Kagawad. Kagawad, ikaw Kagawad ka diri sa no? Sir, kamusta ang pagpatuman sa enhanced community quarantine diri sa inyong lugar, sir? It seems nga may masubra na pulo ang nadakpan kaya may nalagas na niyo. Tatlo. So, balidusin na nataladakpan. Anong ginapatuman yung ginadiri sa napatuman, may ganito sinyara, hindi na sila wayong din. Di ba sila yung mamati? Di mas may galing pinasampulan na sila, di mas sila. Bisan ginapatuman na salawayon. Kaya gidyang salawayon, nga gapasaway gidya. Di mo na galing mas nami gidya nga nasudlan sila, sa sampulan. Kagawad, anong pangalan na Kagawad? Kagawad, Kanyete. Kagawad, first name tayo Kagawad Kanyete. Romulo, Kanyete. Si Kagawad Romulo Kanyete Action na Rex, no? Subong sini, si Wena nato nakitaan si Major Gabana kundi nagsulod kay Kadasig sa iya. Sa piyak naman to nagsulod si Major Gabana. Kadasig sa Action Rex, kita niya. Kadasig ba sang mata niya Action Rex mo? May makitaan katuya nga sa una, kag makitaan siya, lagsun niya na dayon. Amo na Action Rex ang ginahimo mong karon ni Major Gabana, pero ari kita diri sa mismo sa pinaka main, no? Sa Purok Magnolia. Mangkuton tabi si Sir kang sitwasyon diri at least para may balance ang aton mga kasyon. By the way, Action Rex. May ara na gid, ara na. May another na naman na dakpan. May nadakpan naman? May dadakpan na naman Action Rex si Major Gabana. So daligid lang kay nautod si Action Alvin Graba. Balikan ta sa area sang Barangay 7, no? Magnolia area, no? Barangay 7 dira lang sa tabok sang isa ka hotel diri sa siyudad sang Bacolod. Balikan ta si Action Alvin Graba. Action Alvin. Rex, no? Bali apat na ang ara sa likod sang back-to-back sa police station number 2. Again, ginasulit ikaduha na ning balik sang mga kapulisan. After sa una dito nga nag-responder, siyam ang nagaladakpan, subong yapan ni bag-o na naman, apat na. So, suma total 3 sina Action Rex, no? Ang nagkaladakpan sang mga kapulisan. Isa diri si Major Gabana, pamangkuton ta kay kabalo ka Action Rex, ang kagina station number 8, agin lagastog, agin pasulod to kagina. Subong pasyado nakatawahay Action Rex, no? Barangay 8 rather, no? Si Major Gabana, sir, it seems subong damo na naman kita nadakpan na ikaduha na nga balik sa patrol nga mga nagpasaway. Sir, no, kay amo na gani, kay tungod niya kadamo gidya sang pumuluyo nga tiga-ulo.
Kaya way man nagkulang ang aton barangay, ang kapulisan sa pagtahibalo sa ila, pagrekurida, galing kay Miara gidya sang mga tigaulo. Kaya kung nang taong nga naton sa may mga alaman ni sila, galing kay tiya muna ang budlay. Kay tungod nga tigaulo gid si tao. It seems nga una nga din responderan ninyo is minaoy. Ano ni away na mag-utod ko na, no? O, bali ang ginatawag sa ato, no, may inaway dire, sang mag-utod kag tiyo. Then ang una pag-abot na to nakita ta nga damo nga mga salawayon man nga mga pumuluyo nga wala ga pa operar sa programa sang gobyerno. That is why kagina, imbis na mausi lang, dasa na sila gindalan sa presinto. Ito pagka chismuso nila, subong ara piso sila. Sir, magluwas diriya kay wala face mask. So, subong bisan may ara sila sa easy or rather ining home quarantine pass. Dakpan bisan kung wala sila sang face mask nga nagwa sila panimalay or even ara lang sila sa Tianggi nila nga gabaligya sila sang wala sang face mask, amon gid sila pagadakpon. Kay tungod nga may EO number 27 na ang party sa face mask nga nagadumili sa tao nga magwa sa panimalay nila nga wala sang face mask or ara mismo sa ilang nga mga establishmentos nga nag-cater sila sa publiko nga kinahanglan dapat may face mask sila. Yes, antes kita magkadto diriya sir sa barangay 7, may una na kamo nga operation sa area sang barangay 3 sa may Proclubi. Since 5, ano siya sir? The same ang gyapon sir? Pasaway sa dalan? Same lang gyapon mga pasaway sa dalan. Kaga pasaway gid sa barangay. Ngayon kay makita mo pagkita nila ka pulis dalalagan sa mga lita-lita, do nila ang pulis, o sila kabalong ang pulis, kabalo man maniid sa ila. Amo nang away gid sila kasalbar sa aton. Diyan taliwat kagina ang barangay 8. Kung makitan ta kahapon amo tong isa sa pinaka mga problema ni mga lugar. Kinalabihan ta kagina sir, since ka masyado nakatinlo, wala na sa may nagpasaway. Sir, kung makita mo ni isa ka tao, wala ka namin makita sa dalan. Hindi tungod ng sa layo pa lang kitaon ng patrol, pero mismo kita naman sa layo pa lang, wala gidya sang pumuluyo na nga nagatulotambay sa gwa or mga kabataan nga na nagalagaw sa gwa. Kaya tungod din pakita ka mismo nga wala pili ang atong implementasyon. Mapabata, mapatigulang, no? Mapababayo, palalaki, miskan gabusong ka man daw kung wala, dakpon ka as long as nag-violate ka. So it seems nga mismo nagtutom na ang taga-barangay 8, sir? Nagtutom na sila. Kaya ayop, mapadayo na ina. Hasta nga matapos ining enhanced community quarantine. So sir, anong plano ta karon diri sa mga nagaladakpan na naman? Mamangga po na pagadalon ta ni sila pag sa holding area, then panguhaan sang detalye kay pag after ni sang COVID-19 pasakaan ta ni sila sang kaso. Sir, magamal kita holding area, may aragi kita separado nga lugar, hindi mismo ang prisuhan. Hindi mismo ang prisuhan kay bala mo gina-observe naman ang social distancing sa ila. Sa dining reaction, Alvin? Ang holding area action, right? Sir, ang diin nga area, ang holding, din nga lugar, ang ining holding area ta, sir? Balik ginano ta sila sa barangay for nga covered court. Okay. So, dito sila, sir, matiner sila for pila ka minuto, pila ka oras? I-observe kang 12 hours nga reglementary period, pero pag-abot sa alas 10 na kay sulod na siya sa curfew naman, therefore, biskan mambal patapag-uon ta sila alas 11 tani, tigali kay curfew naman, hindi naman sila kagawa. Therefore, ma-extend sila hasta mag-4 a.m. Pare siningin kahapon yung magagalada panto sir, nakapauli naman to sila. Nakapuli na sila. Sige. Action na Rex. Sir, by the way, basi may panawagan ka still, sa imo sining nga area of responsibility nga magpamati na gid no sa mga kapulisan kangay sini 12 at 13 rather ang nagaladakpan. Sa liwat na panawagan ko sa Pumuluyo sa area sang Station 2 from barangay 1 to 10, 17 and 18 nga ang ginapangayon namon sa ila kooperasyon. Kaya kami willing kami nga magsakripisyo, no, magpatial sa init, sa risgo sa amon kabuhi, sakripisyong kalipayan sa amon pamilya for the sake lang para serbisyuhan ang Pumuluyo. Ginapangakay lang namon, no? Nga kooperasyon lang gid. Nga kung pwede hindi magwa sa panimalay nila ang wala sa home quarantine pass. Kag kung magwa man ang may home quarantine pass, dapat dalon nila ang ila home quarantine pass kag mag-wear gid sila sang face mask. No, kay kung kami nagarisgo kami sa ila kabuhi, therefore we also mean business sa mga tao nga pasaway.
Sabi sining natabo diri kagina bala magutod nag-away ti mas maayo basi mga taga mo advice man nga aras balay lugen lang inaway. Amo na dapat ani no nga it's high time na dapat ani nga i-patch up nila kung ano man to ang mga lapses ng pamilya before. It's high time man nga magpanay nila nga mag-reconcile kag mag-build sang isa ka memorable moments tani nga happy memorable moments sa ilang pamilya, hindi nga mag-ilinaway pa. Yes sir. Assessment sang mo sir. Anyway, sa third day pa lang ni kag halos natapos naman ang community quarantine mga past few weeks. Nagnubo sir ang crime rate sa imong Way pa matapos ha? Oo. Way pa man nila tapos pero initial lang sir. Oo, sa system kahit tungod sa general quarantine kag enhanced community quarantine, makita na to nung nagnubo gid man ang crime incident sa area. Kumiyara gid man nga mga problema, inang gagmay lang nga ilinaway lang sa pamilya or ilinaway lang sa kaingod nila nga mga barangay level lang. So Rex, si Major Gabana natin may dugang kayo nga pamangkot siya sir. Okay nako, at least tanan ni nga police stations gahimo sang kasubong sining ginahimo sang station to. O pamangkuton tabi kay kahapon ang station number 6 ang grupo ni Captain Bonilla. Oo. Sir, ang ibang nga mga kapulisan kahimo sini kaangay sang imo ginahimo din. Wala lang ko ka monitor gid sa ila kung anong mga ginahimo. Pero ang ako niya, ginapukusan ko yung akon area. Wala na ko kapakialam sa ilang respective area kasi may mga commanders man sila. Ang akon lang niya, andiri lang niya sa akon area. Kaya gusto ko isigurado ang safety sang tanan ng mga pumuluyo diri sa area ko. Like si Major Gabana, no? Ayos. Man. Oo, ayos gid. May gid ang iya sining this ang safety, seguridad sang iya sining area of responsibility. Sir, nandawa to kagina abrito pero subong gin sarado na tong lagyan to. Oh, sir, kay actually may mga closure ginabi sila nga para at least hindi kasulod ang ang mga pangayaw. Kaya mo na nga galang kikis ate, amo na bla, makambal kilala ang gabantay, sige sa ginapalusot Manila. Okay. Sige sir. Sir, thank you gid ha. Actually, sa maning sitwasyon diri, Sige. sa mga barangay kasawat kag barangay officials. So, rekta diri sa area sang police station number 7 ang ka-action Police Station 2? Police Station 2 Sa Barangay 7. Sa Barangay 7 kakasuntaри anay kay nabutayan. Dala lang na sang kakapoy kag patial sa init aksonal bin ah. Oo, kag ang Iyom lang na vlog na vlog. Kabudlay ang yun no. Man experience naman kay kita mismo. May tabon man sa atin sin nga babla. Kisa Kung kisama, daw gina lang hap mo lang imo ginawa. Oo. Kulang. Oo. Sige. Rekta diri sa Barangay 7, Action Rex with Action, Papang Nixon Tahom. Ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Balita gikan sa area sang Barangay 7 sa Purok Magnolia. Upod ang mga hubon sang Station 2 sa pagpatigayon sang checking ni Police Major Gabana. Thank you so much, Action Alvin. Congrats gid sa Police Station 2 ha, sa ila sining kampanya. Kantuan tang balita ni Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Apisar sang ginapatuman nga enhanced community quarantine, small o kun street level target ho dakop sa bypass operation sa Dakbanwa sang Silay. Mayara pa sa gyapon no. Ay nanong pagkaimtang siniman. Yari ang countdown sa report ni Action Brian Morden gikan sa Nukpo. Action Bri. Padayon ang negosyo Action Rexa. Abisar nga problema na ta sining COVID-19 kag ginapatuman ang enhanced community quarantine diri sa kabugusan sang Negros Occidental. Pero iniyang si Stephen Placido Yaho, 20 anyos, soltero, residente sang barangay Mambulak, Silay City,
nagbaligya gihapon sa illegal nga droga. Action Rex, ini siya ginakabig nga street level target kag ginpalayag diri ni Police Major Rolly Pondevilla nga dugay na man siya gina-monitor sang kapulisan nga may ara sang nagapadulong siya siring puloy-an pagkatapos nagabaligya kag nagabakal man ning iba naton nga mga utod. So wala siya sang ideya, nagalaong siguro nga ang pulis nakatutok subong sa mga borders sa pagpatigayon siring monitor sa mga PUMs plus pagid sa mga nagalagaw abing mga tao sa wala sang home quarantine. Abi guro ang pulis dira lang tanan way sa kamalong nga gina-check man nga sa nga sitwasyon kag kagabi nabaklan gid ni siya sang ginapatihan siya bo kag naka-recover ang kapulisan sa iya sang mga 15,000 pesos nga shabu mga 1 ka gramo ini. So karon ini siya ang preso na dira sa custodial facility sang Silay City PNP. Action Rex. Ari si Pondevilla. Torta na siya kay may mga report sa parte sa iya illegal drug trade. So muto kagabi natigayon tagid nga dakop ilang suspetsado action dayan. So despite nga may ECQ kita may curfew kita wala gid siya observe sir no? Yes, that's the reason why nga biskan may ara kita COVID-19 nga ginatubang nga problema. Ang kapulisan sa Silay way nagauntat sa pagmonitor sa mga ga-engage sa illegal drug trade action dayan. So meaning ini sa sir may magluwas sa PNP nga naghimo po sir buyer dito may nagabakal pa nga iban sa iya mo nga maiwas para sa Jens. Yes, action dayan. So anong mga kaso tubangon nga si Senator kiti 9165 ano pa nga iban sir? So, Section 11, kinakuhaan siya sa posisyon niya sa droga sa Republic Act 9165. Action Rex, sa bunang palayag ni Pondevilla angot sini, may pangabay siya against sa Silaynon man ang manugbaligya, droga man o kung wala nga mag-stay at home anay kag mag-obserbar gid sining enhanced community quarantine man. So far, so sa iya, daw wala gid man masyado nga nagkalanakpan sa ila nga nagbayular sining ECQ Action Rex suno kay Pondevilla no siya sining pagpangusisa kag wala man untat ang ila sining paglibot. Inang balita gikan sa NOCPO Action Brian Morden nga report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Bisan na, no, kuan basta drugs siya gani, pangibabaw gid no? Ay, oo, gid. Di, ang street level target ni sa Silayo, mangamuti gid ni siya. Kantuan tanay balita gikan sa kay Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa Bacolod magahatag pa sang 2 pa ka box sang food packs sa mga indigents. Vice Mayor Elcid Familiaran may pagpangklaro sa 30 milyones nga ginpain sang syudad. Yari ang kauna sang report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex mixed reactions ang mapasahan naton sa social media ang utini sa mga indigents kay mga persona nga naka-avail sang food packs nga nabaton gikan sa gobyerno sang syudad sang Bacolod. Action Rex mayara sa mga nakabaton nga nagapasalamat pero mayara man sa nakabaton nga nagareklamo sa gihapon. Action Rex bangod nga bangod sining ilang nabaton nga hindi bala enough sila sining pagpangabuhi sa sulod sang 14 days nga pagpaydalong sa Bacolod City sa enhanced community quarantine. So ginpahayag diri ni Bacolod Vice Mayor Cida Familiaran nga wrong interpretation sang publiko ng 30 million pesos nga gin-release ni Bacolod Mayor Bing Leonardia para sa food aid sa mga indigents. Hindi ni siya Action Rex nga isa lang kahatagay one time nga hatagay sang food packs kundi mayara pa sang second kag third wave nga tagtaganay sang sining bulig ayuda o kon food packs. Action Rex para
sa mga poorest of the poor. Again, identify sang DSSD Bacolod. So madumduman may 30 million pesos nga ginrelease si Mayor Bing. Te ang iban ang ila sini nga pag-interpret gin-divide nila sa 40,000 households nga amo ni ang maka-benefit sang sini nga bulig action Rex susunod kay familyaran. Te do wala bala nagtaling ang 40,000 households no amo ni siya maka-avail sang 30 million. Ay ni action Rex no kay sunod sila ting computation lang 750 worth of food tax dapat ang ila sini nga mabaton. Sa bayan sa Bacolod City ginpahayag diri ni Ma'am Pasita Terote ang nabatunan no ang unod sang food pack 7 ka kilo sang bugas, meron isang 5 ka dilata, kag 5 ka noodles action Rex. Ang pagpasiguro diri sa Vice Alcalde nga meron pa sang second batch kag third batch sang food packs kay ongoing man ang ila sini nga pagpatigayon sang pag-repack no ongoing ang pag-repack sa diri ka relief center sa syudad sang Bacolod. Pero as to kung saan na ini itagtag ang ikaduha kag third batch action Rex, wala pa ini mahibaluan. Sa second batch hindi na makabaton ang mga 4-piece beneficiaries sa Bacolod City kay ang Bacolod may kita diri sang 10,000 at least sa mga 4-piece beneficiaries hindi na ni sila makabaton action Rex kag iban naman nga mga pumuluyo ang ilakip sa listahan kasunod nga sa mabot nga Abril 4 bayara sila sang ayuda nga babaton gikan sa gobyerno national action Rex. Nagpasiguro man si familyaran nga gina-liquidate man sa Commission on Audit akon COA ang mga process kag pondo nga gina-release sang syudad nga ginausar sa pagpakig-away kontra COVID-19. Aring palayag ni Bacolod Vice Mayor Sid Familyaran. Kailangan siya, umaniway naman yung sindihan sa tao mo, pinakompute nilang 30 million, kita nila sa 40,000 pamilis, siguro. Pero sila sa aton kapulisan, let's check up points, napapirma na sila sa ilang magbaton silang meals, dahil nabutang ng 35 pesos. Ang cost, na ginaliquidate na mo. So yun yung aton distribution ni siyang kwan, siyang food packs, yung payroll type ni siya. Na ginapapirma ng recipient, yung iyan na baton. And by cost na siya, kaya liquidate mo na mo, hindi na pwede na palang patanay. Sala na siyang interpretation ang 30 million, i-divide mo 40,000 pamilis. Ang 30 million, budget na siya. Yung latokin pangatag ka nan, in fact, may second wave pa nga matagay. Or kasi may third wave pa eh. Kaya laging compute na yun, dapat siya pinandigpiti na ang matupa sa tao. Ang cost, which is wrong. Budget na yung 30 million, pero hindi siya pagkihatag na siya 40,000 ka pamilis. Ginbakal mo to siya, pero 40,000 lang tagaan mo, kasi nasun may second wave ka pa eh. May third wave pa ganyan. Action Rex saging claimant sa Vice Alcalde nga separate ang food pack na ginahatag sang syudad kag lain man ang food pack na ginahatag sang barangay. Ang may bandari ka mga barangay sa Bacolod City ang ila sining strategy kutob sa mga persona no nga indigent nga yara sa listahan sang DSSD Bacolod nga makabaton sang food pack sang syudad. Action Rex ang kutob sa mga pikado man pero wala sa listahan. Amo ni siya ang barangay nga food pack ang ila sini ginabaton. Although hambal diri ni liga ng mga barangay president Lady Glass Gonzales nga hindi palarihas ang unod sang food pack sang syudad kaysa sa food pack sang Bacolod sang barangay. Action Rex. Kay lain-lain yung barangay, gamay lang na pero ang syudad na daw pila ka kilo gani? 7 ka kilo Action Rex sa syudad. Tapos sa barangay mayara 2 ka kilo, mayara depende sa barangay nga kadako na. And the Action Rex sila sining budget mo kay like sa Barangay Pakuling. Napagawa natin na interview si Kapitan Gonzales. Suno siya 1,600 more or less ka food packs. Pero ining sa barangay bala, sa Barangay Actiondale, ginapili maninila nga mga Forest of the Poor maning nga mga tao ni. Correct Action Rex. Ang sa syudad, amuman gyapon. Correct Action Rex. Galing kay ang iban bala kumod nga wala sila makabaton. Kay iban ko no sa subdivision, hindi man tanan nga subdivision ko no mga mayugid pangabuhi. Ang ibante amo ni nagatiner sa balay isang ila sining nga pamilya o kon himata Action Rex. Like anong dispo na sang mga barangay officials kag sang syudad taman? Actually, Action Rex ang balde ni Kapitan Gonzales kung may reklamo dito sila reklamo sa DSSD nga mo ang nag-validate sang listahan Action Rex. Kay like bala sa case ang isa diri ka punong barangay sa Bacolod City, nagreklamo si Action Rex nga supposedly 7 ka kilo ang unod sang food pack nga yatag siya sang mga pumuluyo pero suno siya may ara 3 kilo, may 5 ka kilo daw ang alin na sa syudad? Ang alin sa syudad Action Rex.
nga nagamuna yang kwaniya? So mo to pauli no ni Kapitan do sa area to sang barangay 26 action rex kay Kapitan de la Orola susunod kay nag-order naman si Mayor Bing nga i-investigate no nga posible human error action rex kay kadamo-damo man sa mga food packs galing kay kung magpito ang kakilo na per beneficiaries, 7 gina kakilo, hindi nita pagkagkulangan. Correct, Action Rex. Pero sa bahin sang barangay Pakuling, kay gin-explain din ni Kapitan Gonzales, daw kompleto man yung Action Rex, wala man sang may nagreklamo so far. Galain ang nabaton sa isa ka indigent ikumpara sa isa ka indigent. Kay usually may mga comparison. Ano daw yung nabaton, amo niya ako nabaton, pila ka dilata, pila ka noodles, Action Rex. So amo siya ang tikang sa krosang syudad. Nga i-investigate kung may kulang dugangan Action Rex since damo man sa mga donations, nagabaton ang nagaabot no? Sa mga nagapangputos da siguro palarias lang tanan para nga wala reklamo kay balukong ang ibanda tuyo, lapyo, hindi man nila ma-perfect pero basta amo lang na nga palarihas 7 ka kilos plus mga sardinas kag ibanda mga noodles dira amo ginasang dapat ibutang da sa suludlan Action Day. Correct. I-double check kag i-counter check the Action Rex para masiguro nga alalangay alalangay tanan para wala sang reklamo. Ang food pack nga ginahatag sang syudad nakasulod ni siya sa Eco Bag Action Rex sa colorful actually lain color pero ang inang may ngalan? May ngalan nga City of Bacolod, may lilain color Eco Bag daw eco-friendly siya nga suludlan. And then ang isa naman yung iyaka barangay daw ka normal ang bala nga plastic Action Rex. So na-explain ta na hindi palarihas ang unod sang food pack sang syudad nga ginahatag kag food pack. Pero tandaan ta kung iya ka syudad daw robagbag na siya nga eco bag nang may tatak nga City of Bacolod daw muna sa iya. Correct Action Rex. So muna gani nga kung plastic lang niya ang inyo sining nga ginakaptan meaning hindi na halin sa syudad barangay. Kundi iya sang barangay. Tiyan mo rin ang iban pasalamat sa lang kung anong nabaton kag ang Action Rex ang panawagan din sang syudad nga ano may nang gina-liquidate man sang COA ang kutob sa mga funds nga gina-disburse sa sini nga krisis. Mga update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action nyo. Action na dahil Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Action Dale, kaduan ang balita ni Action Artay Hopon sa special assignments. Dugang supply sang bugas request na sang pamunuan sang NFA sa Negros Occidental bilang preparasyon sa nagapadayon nga enhanced community quarantine. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Tayhopon. Action Art. Nag-request na sa dugang na supply sa bugas ang NFA Negros Occidental dito sa Rion bilang pagpanghanda kung preparasyon na Action Vaccine kaso ginman nga maglawig pa ang pagpatuman sang enhanced community quarantine although madumduman yati ang 100 bali ang sinmil nga supply sa bugas okay na iya nasunod sa iya para sa syudad sa Bacolod kag probinsya nga allocation. In fact, out of 100,000 nga una na naprobahan, may 50,000 na diri nga napadala sa aton sa bahin sa Metro Bacolod kag ini na panagtag naman sa nagkalain-lain nga mga LGU nga nagalakip sa syudad sa Bacolod kag palibot sa probinsya sa Negros Occidental pero sunod na rin sa kay NFA Manager Josephine Vinos Castillo. Mas labing mayo nga titimprano pa man nga magbutang na rin sa buffer stock ang NFA Bacolod kag Negros para in kaso ginman huwag ginapangayo ang maglawig pa in krisis mayara na nga naan sa buffer stock nga pwede gamiton. In fact, ang gin-order sa probinsya at the amount sa itong ginapain ni Governor Lacson na tinatagan na tuya kagang City Government ng Bacolod according sila record kahapon gina-expect niya kaya ito po sa Iloilo ang 4,000 grabilin yung nag-deliver sa Bacolod nagkompleto naman ini kahapon nga adlaw no? So pa diri sa kay
Castillo, kinaulat niya kung bala aprobahan tagan sang green light sang ila sa regional director o regional manager kag pilab lang ma-approve bilang buffer stock para iya sa Negros Occidental kag Bacolod. Yari siya sa atong interview. For the initial needs sa ating mga LGUs, sa ating mga provinces, so far, sir, kaya man sa ating inventory isupply. Ang tanong na kinanglanon sa first nga pagpanagtag ni, do okay na nahatag niya sa LGU kag sa Yes, sir. Oo, yes, sir. Do na ano nakipa namon. Ang probinsya halos tanan nakakuha na. Na-serve na, sir. Na-serve na to naman ang 31 million ni Gov na ginbakal sa amon na-serve na naman kanan. So ang 31 million, pila to ka sacks gani, ma'am? 24,800 bags, sir. Pero nagahirit pa ko di kayo director na madugangan. Kita ko gani may mga additional mga request si Gov kay si Mayor. So labuton mo gining 100,000 kay gina-request mo. Ang 100,000, sir, kwa na gina siya, confirm na gina siya nga maabot sa aton. Pero ang 50,000 sinasara mo na nang na-serve na namon. So ang 50,000 subungan mo ni subungan ongoing pa nga gina-transfer. So may mga additional request pa ang aton nga mga provincial government kag ang city government. So nagahirit pa ko di kay ma'am nga kung pwede madugangan pa kita dira para may ara kami sir buffer stock. Ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayhupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignments. Action Radyo, Philippine Standard Time, las 12:23 na nga oras. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Daligid lang sa iban pang mga reports naton karon dugay-dugay lang Malakay Finance Corporation base nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2. Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Balago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabuk lang sang Pure Gold Balago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Basa lang ko mga pilalang kabilog Pero ang mga mensahe nyo, hindi ko na yung mabasa. In fairness man sa mga LGUs na to, no? Kaya may iban gidi nga. Ay, oo. Kung kay sa iyo, mo na lang ni ang mga mensahe sa aton sining Facebook Live, no? Iyo mo lang ni kay kabudlay gid sa sitwasyon, no? Especially tagtaganay subong. Kay Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor, Manny Loquias, kay Nini Sanchez Parcon, kay Ron Bautista, kay Ramsky, may lang pag-monitor Ramsky. Kay Ron Bautista, kag Imbong Jocampo, kagawad Imbong Jocampo, kay Mikaela Tricia Locsin, may lang pag-monitor, no? Mikaela Tricia Locsin, kay Mon Castillion, may lang pag-monitor Mon, sa kay Stephen Magbanwa, gani man, Stephen Magbanwa, kay Cory Bidaha, may lang pag-monitor Cory Vidaha, kay Annabel Infante Mendez, kay Sanchay Chao Sitin, may lang pag-monitor, no? Judith Calves Pamposa, Inday Noblisada, may lang pag-monitor, no? Ricky Chan Bilbao, paring Ricky, may lang pag-monitor, dira sa Camilot Subdivision, kagay Toto Riley Bilbao, dira, may lang pag-monitor, no? Rolando Diaz Lacsinto, may lang pag-monitor. John Rib Crosata, may lang pag-monitor. John Rib, okay na ko
Nga tuntong pulis. Hindi to sa pulis. Gapa pulis lang to nga daw matyaga mo daw pulis siya. Sobra pa siya sa pulis. Sheila Alagos, may lang pag-monitor. Dinar Siles, kay Dayna Siles, may lang pag-monitor. Diana Perez, kay Dundi Incabo, may lang pag-monitor. Perti man si Dundi Incabo. Di ya kilala si Pulito. Dapat sir, imo salakyan pareho kay Pulito Everest. Dundi Incabo may lang pag-monitor doon. Kay Bot Kasumpang, may lang pag-monitor Bot Kasumpang. Kay John Carriedo, may lang pag-monitor, no? Kay John Carriedo. Kay Princess Atasya Bagbanwa Okati. Kay Alfredo Malakaman, may lang pag-monitor Alfredo Malakaman. Santos Wilma Bertomin, may lang pag-monitor dira sa Villamonte. Valencia Kinet, Lito Barneso, kay Jo Marie Formentera, Christian Monterde, kay Danny Mundihar, Susit Bidyon, may lang pag-monitor. Amugani man. Inday Susit Bidyon, may lang pag-monitor, no? Kay Simong Caltorilla, Jenny Solgon, may lang pamati dira, no? Kay RJ Sol Rofing, may lang pag-monitor. Dira sa sudad sang La Carlota. Kay Roland Maapni, subong kay Third Amparo, Dave Gasapo sa GM Basa, La Carlota. Ayos, may lang pag-monitor paring John Solinapa. Kay Mrs. Dira, no? Good PM lang. Ayos, Burley Gigavini Duenas, dira sa La Carlota, may lang pag-pamatin de Burley. Then kay Gemaline Gaudan Canilio, may lang pag-monitor kay Andrea Lynn Leonardo Torres, kay Dingding Lasa Saldoa, Mary Jane Mary Grace Eugenio Fermin, may lang pag-monitor. Paring Romy Alconsa, ang chairman of the board sang OTTG, may lang pag-monitor. Kay Ophelia Galero Arce, no? Kay Toto Paipon ho, wala nga pag-monitor ga-monitor sila subong gra sa opisina, no? Pwede sige, thank you gid. Kay ay paring Ala Navales, ga-monitor man paring Ala Navales. Damo gogtas kay pistan niyo ay. Relax lang tagipusoon ninyo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 12:30. Daligid lang, standby mga ka-aksyon. Manumbalik ang inyo sining palatuntunan. Standby aksyon Eric Magbanwa, aksyon Marlon Hinovia, plus ang mga report sa aton sining mga out-of-town reporters. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19.
Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao.
At sila, makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga Radyo Philippine Standard Time, las 12:38. This time check is brought to you by ISO certified world-class quality. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. May mga dinakpanay pa sang motor sa open pipe sa area sang Police Station 5, no? Atensyon danay ay kabudlay nga sitwasyon ning aton ini kay daw hindi ta makaintindi sang ahaw ultimo nga instruksyon ni. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang pulis sa area sang Station 5 nagpangdako pa sang open pipe. Ay nano nga sitwasyon eh. Hindi man open pipe, actually nga open as in why sabla silencer. May silencer sa pero ti amo gina kon motor gahod-gahod gawa. May nagsaka dire nga gindakop. Ay huogid ka budlay gid sang sitwasyon ta no. Sige kantuan ta ng balita ni Aksyon Eric Magbandua sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa palayag ni Lieutenant Colonel Ariel Pico liwat nga nag-orient sa mga reservists sang Philippine Marines kag Philippine Army sa kung ano ang dapat nila nga i-check nga sa nagapagwa kag nagapasulod sa mga border control. Dapat gid siguro, sir. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye, Aksyon Eric. Aksyon Rex, good afternoon. Oh yes, Colonel. Yes, this is Philippine Marine Commandant Major General Nathaniel Casim on the line. Okay, Cow. Yes, what happened to my man? Your man is a man. Okay, we will investigate on that case. Because hindi ko nan tinutularan yan. Mga ganyang gawain, ano. Because I am the Philippine Marine Commandant. I am Major General Nathaniel Casim. Nathaniel ano? Casim. Casim? Yes, the Philippine Marine Commandant. Okay. So I will investigate on this matter. My man is Reserve Sergeant Ernie Pistano. Okay, we will investigate on this case. Okay. Thank you, sir. Oh, you're welcome. Okay. Ito lang ulo ko sige lang kay palambot na kay General Nathaniel Casim Action Rex, no? Sa din na si General Nathaniel, ano man?
Major General Nathaniel Kasim, muna siya nga aton nga Philippine Marine Commandant, no? Because Pistanyo is a Marine Reservist. Reservist to siya? Oh yes, Marine Reservist. Tayo wala man to katilaw service? Under na siya kay Major General Nathaniel Kasim. Gali? Oh yes. Dapat i-out na sa serbisyo, kaya kada mo na siyang reklamo di siya. Oo. Okay. Dapat i-out na siya? Oo. Okay. Munang problema dyan eh. Anong problema, sir? Hindi siya nag-coordinate sa team leader dyan sa home site no? Okay. Ay, gahang nga akong ano doon na computer? Okay. Basta may COVID virus na. COVID lang, hindi lang COVID. Ayun, di purma. COVID lang. Okay. No, that's good. Dapat i-quarantine siguro, anaya. Si Sergeant Pistanyo? Oo. I-quarantine siya kay basi kung may COVID man isa. Basi way sa ma-orient guro sang team leader sa home site nga ang limitasyon ta mo lang ni. Tanan ni sila antis laging pangbuyan gin pang-orientan ni sila sang team leader nila. Sino team leader nila siniman? Basi kung pag-orient way sa bala matabuan niya. Basi nagpaninda pa ni siya. Ayun di purma. O nagbakal gatas pa. Amo na gani nga kinasagaga pagkabalo ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang PIO sang BCPO tiging katuan niya ginidayon, no? Tapos gikantuan niya gid man eh. Ug kantuan niya ni listen ka bala karon sa ako nga interview bala. Kay mabilib kay Colonel Pico. Bisan hindi pa ko mamati sang interview sa iya, kuya bilib kuya sa iya. Kag tanan nga mga BCPO personnel sa kay Colonel Binyas, bilib kuya. Ati ho. Pagkabati kay nato gin katuay sa magin orient si Sergeant Ernie Pistanyo. Dapat i-relieve na sa pwesto. Hindi lang anay obserbaran tanay na. Ano ang bal ya? Ano ang bal ni Pistanyo? Hindi, way ko yung interview si Pistanyo, si Colonel Pico yan, interview ko ya. Way ko na yan, hindi ko na interview. Hindi, sobra pa sila magasta sa mga minin uniform ta. Gani man. Sila naka-uniform lang, pero pag umuba na sila daw, mga tao na sa mais na. Ay na? Okay. Inasa daw, sobra pa na guros tao sa mais. Basi kung tao-tao lang na blaw. Ayun, di purma. Sige na sa kaga, naglibot si Colonel Pico Sa tanan nga mga borders control bla, liwat siya remind nga may limitasyon kita kakasta lang kita diri. Hindi kita magsobra pa. Ngayon na yung madala sa ginatawag nga check-up operation, apalanta mo pa sa imong driver's license. Bisan ara naman kompleto naman ipakita mo naman sa iya. Ara na gani ginpahalin sa ID ta hasta sa certification ni SM, sa certification ni Mayor Bing. ID gid yang pangita ya, license gid yang pakita ya, pangita ya. But nano sa iya? Dang lain pag ginpakwaya pa simong mas mo. Ginpakwaya pang mas ko kun galing daw na tapungawan ko sa ubra sa ako mo kay kun ginpakwaya to lugahan ko lang to sa rekta. Taon di sa mag-awa sa iyang pagkakwaya sang mas mo gin duplaan mo sa dayon. Wala kami. Galing kay daw na shock man kubla sa ginimo iya blaw. Naunahan niya kadungan Naunahan niya kudungan. Mamo ko naman siyang na-filean sang kaso sang 2009 na. Wa sa kabalo ko sino si Rex Cantong. Hindi man ko magpapakilala siya. Gitaya ultimo man lang mo. Di pa mo kan. Sergeant Pistanyo. Si Action Rex Cantong ko. Hindi mo. Ikaw sir sa BBB program. Okay, go. Go na. Wa sa kakilala kay Rex Cantong eh. Hindi man sa honor sang ID, tanan nga certification, di sa mag-honor. Hindi na mayo Ato na, gin-orient pa sa ni Colonel Ariel Pico gin-orient sa? Mati ka sa ngambal ni Colonel Pico? Ano ambal yan? Colonel! Ano ka na Colonel? Orientation, iningatan nga mga reservist kag on behalf ng Bacolod City Police Office, ya pangayo kita sa Pasaylo, sa kay Action Rex Cantong. Iba na ito ng pangapit kasi may ara pa sila mga reklamo mo regarding diraya sa ato ng mga border inner and outer border control. Kaya iba na actually wala pa sa nakabalot sa mga exemption sa aton nga ginakandak ng mga quarantine passes nga may ara yung sa media, sa aton mga doktor, mga pari nga exempted sila
pagkakatudriya sa makulod, hindi ka dyan sa labi na ito mga importante ng mga transaksyon at generic. So, may mga katulad sila problema, Colonel. Sino ang ilang dapat tawgan na, Colonel? May anak kita dira ang mga team leader, no? Sa kada border control natin dira. May mga senior kita dira ang mga kapulisan na pwede nila ma-refer ang mga problema in kaso, no? Kung may mga magpangduwa-duwa, ay mga problema dira gina-check sa ato ng mga border control kaya subok generic sa libot ka na ko dire sa pag-disseminate sa mga information. Okay. Axarex, pasaylo lang ko na sa ni Colonel Pico. Ang gusto ko daya nga i-relieve na da si Pistanyo. Okay. I-relieve na sa isaylo lang sa kundin dito sa may alangilan, pwede ginasamasahin to Okay. Mula na ngayon ko lang sa ila, kay kon padayonon ni nga arada siya, amo man nagyapon ni moon niya, kay may duna na ni sa paminsaron niya mo. Ate, pero hindi na gawin namin mo, kaya sa nga, ginorient pa sa ni Colonel Pico, mga bisan pa, may ano paning pangidaron, yan ay may gakurog-kurog pa na sa, dapat respetuhon dapat respetuhon. Ate, okay. Oo, kay kabudlay kung kaysa. Kay kon pasagdan talang na, isa man lang na sa actually. Tagaan sa chance, Guru, Ati, kung liwaton niya pa natin, I will call General Nathaniel Kasim, no? Dugay, mahapit ko to siya, kag ganun ko, kamusta ka, sir? Okay lang kay hapitan. Kaya na kayo, masasari mo nga, Axarex, pakapian na yan. Pangapi mo lang ng kapi mo, tapos balay kapi. Axarex, ito kasi plado, simpa. Hindi kay ina daw kuan gid ko mo daw makabunggo man ko kay ina sang ubraya mo. Oo. Tani parking ko pa nga akong salakyan kag manaog na gid bla. Kani kay kung kaysa ti ginataha taman isla mo. Oo, sige. Okay? Okay Sabi ko, hindi ka mag-okay. Kaya tawag ko na lang si General Kasim kung hindi ko okay. Basta okay ka na, ha? Okay na ko, Okay, Gawad jo, Fred. Captured. Okay na si Axarex, ha? Okay na ko, bro. Okay na ko, Kay kabudlay ko kaysa ni sa ipasaylo ni Action Percival sa Moises Padilla. Ate, basi kong impiit ang ma-checkpoint dyan. Palagi ito sa... Init ni siguro sa mga katapos ang media, Why ko kabalon? Kay nakita ko di sa write-up sang Visayan Daily Star Hall last December 2009. 2009 bla mo. Amo man ni siguro, gyapon. Ate, double check ta. May kalam ni siguro ay. Sige. Okay? Sige, salamat kay Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sana nagpakayo pasaylo siya mo kasi under na sila mong mga tao pala. Ako gabaton ko na sang pasaylo. Tao man lang siya mo. Tao man lang siya nga makasala siya. Pero kung isa ang sala mo, hindi pa makita sa kagulingon mo. Gani. Iba't mga tao makakita sa imong sala. Daw si Sinogid sa mag-uniforme, advice ko lang kay Sir Pistanyo, baguhon tang karakter ta, no? Baguhon ta, ang gunting ta, baguhon ta. Hindi ta baguhon ang aton nga pamatasan, basi sudan kita COVID-19. Laban. Friendly advice niya kay Sergeant Pistanyo, Amo na lang advice ko, sir. Medyo gamay lang kuan gamay lang pasensya kag importante da nga insindihan na insindihan na human lang lecture sang obrata kung naka-uniforme ka, kami naka-uniforme man Action Radio. Kung frontliners ka, frontliner man kami. Oo, gani man. Ano gidyang dapat no, kung nagakaon ka, nagakaon man kami. Oh yes, Axarex. Kung nagatakin ka perme, imo na ya. Kasi Axarex na ligid nga yan magtakin, no? Kag kung nagagunting ka nga white side wall, imo na ya. Oh yes, Axarex. Kaya si Rex siya mahilig na sa simikalbo, no? Kalbuhan ka ko. Sige. Sige, mula Rex ang atong balita gikan sa Bacolod City Police Office. Una sa balita ko na sa Action Eric Magbanang nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita sa BCPO, kadtuanta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Bangod sa ECQ implementation, Gobyerno Probinsyal igalansar ang Kadiwa Fresh Good Delivery. No? Subong adlaw, ano ni siyang Kadiwa Fresh Goods Delivery ni? Daw yung balita ni? Yaring countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson amo ang nagapanguna sa paglansar kung paglansar sa bunggit nga adlaw nga ginatawag nga kadiwa nga ang musalingon katuwang sa diwa at gawa para sa masaganang ani at mataas na kita. Ini ka marketing strategy sa Department of Agriculture ang tinutuyo makadirekta pag-angot sa mga food producers pagkadto sa mga consumers. Ang ining Kadiwa Food Market isa lamang ini sa 66 ka mga Kadiwa stores nationwide. Iban nagbukas na, iban pagabuksan pa. Programa sa Department of Agriculture para nga mabuligan ang mga apektado subong sang ang ginapatuman nga enhanced community quarantine, extreme community quarantine, kon lockdown man sa ibang nga bahin sa nga pungsod sa nga Pilipinas. Ning Kadiwa Food Market inpahamtang ini sa Negros First Food Terminal. Ning matabo si Aksyon Rex damo sa igatap ang gobyerno probinsyal. Ang mga food producers gikan sa mga banwa kag syudad ang ila siring ibaligya ya Aksyon Rex mga preska ini nga utanon, karoton, poultry, kag pati na posible ang fish products. So subong nga aga ang nakaplastar pa lang diri sa Negros First Food Terminal ang mga preska nga mga utanon kag karoton. Sarak rider partners ngamon ang una nga ginatap sa nga provincial government. Muna sila ang nakapatayon una man sa ila sa ding arrangement ining grab food no open man ang provincial government sa ibang pagi sa mga rider partners basta kompletohon lang nila ang pag fill up sa nga forma sa ila sa nga application. Tinutuyo sa mapadali ang pag-deliver sa fresh products o fresh foods sa mas manubo nga presyo, manubo ng presyo ikumparar sa nagkalain-lain nga mga merkado. Ang pagpare Governor Bong Lacson, hindi lang kay sa panahon sang ECQ implementation, ini ipatigayon, kundi magapadayon ani depende talagan sa sitwasyon. Yari si Governor Bong Lacson. But we cannot leave behind other programs. So today, we are launching our Negrense, Kadiwa, Niani at Kita. Because more than ever, we really need to be able to send this produce to our constituents. Kapag naman tayo limitado na sa buong movements ng katauhan, you're only allowed one member of a household to go out. Pasalamat po sa atong mga riders partner sa ila pag-cooperate sa provincial government. I hope na with this strategy, it will be successful, especially now when we all have a enhanced community quarantine. But more important that even beyond ECQ, this will be a program that will become already normal to everybody. Tatawag na lang sa app and food or any food will be delivered to their homes. So let's do everything possible to make this successful because as I said, this is not only for ECQ. Ang transaksyon sa Reaction Rex via online yapon, cellphone yapon, kako na sinunuyag siya nga mag-order, pwede sila makasulod sa Negrense Kadiwa nga Facebook page. Ang kasunod ka sa Kapitolyo Action na Marlon Hinovia, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial.
Sige, matapos ang balita ni Action Marlon, kadtuan ta na lang rektang aton sining mga out of town, naka-standby si Action Roger Gotib. Pero imunok lang nibla sa mga nagapanagtag ng mga individuals sa mga barangay kapitan, way nakamuda labot Kung managtag ang individual, panagtag man ng barangay, kaya ang barangay may budget na. Hindi nagakahulugan nga kung manghatag, for example ako, manghatag man ko, sang kutob lang masarangan ko ilista pagidya, iagi pagid sa barangay, inanong nga klase ka barangay niya man. Ang ginatumod tadi ang Manuling Kawayan, Negros Occidental. Sa taga Manuling sa barangay officials ninyo, lihog ta, atipanan nyo man bala ang problema sa mga pumuluyo nyo Hindi kayo kumanagtag ng isa ka tao, intrahan man ninyo, Ay nano man yung inyo labot na daya kung mag-intry ang individual daya sa pagpanagtag sa inyo man. Hindi kayang natabo nga may isa ka pamilya nga nagpanagtag, gusto pa yasang barangay yang sa ila iagi. Ay kabuisit ng klase ka pang gawi ning yasang Manuling niya man. Amo na ning kinagubot ng halos kalabanan ni tungod sang gutom na ang ila malista-lista pang ay, galing kay kabudlay kung kaysa maghambal ka sini. Pero ang akon ng dire punto, nga kung may inog hatagi ang naga kinahanglan. Hindi pag idalok. Kamo nga mga barangay officials kamo, dira sa Manuling, kabay balok kamo dapat kunanong role ninyo, no? Amo lang na kaimportante. Kadtuan tanay balita ni Action Roger Gotib sa syudad sang Cadiz, may kang tanan si isa ka persona arestado matapos nga ginhaboy, ginpahurabog ang bugas nga ginhatag ayuda sa isikyo na anong sitwasyon ni man. Yari ang kaundan sa report ni Action Roger Gotib, Jer. Action Rex sa plano karon sa kagawad nga sa diin amo ang abusuhan sa sining isa ka persona matapos na paghatag sang bugas. Kagin haboy ang bugas, ginhurabog. Bangod nga hindi komporme nga ini nga bugas hindi makaigo sa ila panginahanglan hasta matapos ang ECQ. Hindi natabo mga alas 4:30 takna sa hapon kahapon sa bahin sang isa ka purok sa Barangay Sunwan sa Purok Malipayon. Sunod sa kay Kagawad Gina Britanya, 52 anyos, Kagawad sa Barangay San Juan, nga sang nagapanghatag sila sa mga bugas sa Pumuluyo, ining isa ka persona gikilala kay Ronald Villafuerte, 38 anyos ang edad, residente sa Purok Malipayan, Barangay San Juan, ang nagkuha sang bugas, pero iya ini nga ginhurabog sa pertahan sang ila sinikabalay kag magpamuyayaw nga nagasili nga hindi ina makaigo nga supply sa ila sa sulod sang 14 kadlaw samtang ginapatigayon ang enhanced community quarantine. Sunod sa kay Gina Britanya nga barangay Kagawad, iya gintawgan sang pulis bangod nga violente na ini kag ini si Ronald Villafuerte ang ginaresto. Detinado ini siya kahapon hasta subong adlaw kag plano nga pagpasakaan sa kaso. Pero na-interview naton si Kagawad Gina Britanya, yun sa iya ini nga ipatawag sa barangay bangod kay observe lamang ang prescribed hour of detention nga 12 hours kag ini siya nakagwa na kaina. Kay kagi papirmahon bisan niya nga kuan kay kung magkuan na sa siyempre violence against women manahimo ya mo other case dala sa violence against women. Ang officer ko ya bala nga daan si daw na insulto kubla sang official gapon. Daso mo pa tawo. Daso ma-file ka sa iya direct assault hindi na. Di na lang ko yung file siya kay maluoy man ko. Naluoy man si Kagawad Gina Britanya pero ibutang niya ini sa eksakto nga proseso nga posible ma-reprimanda kag ma-disiplina ini nga persona. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gotib nag-report sa punod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gotib. Balita sa syudad sang Cadiz. Singagahon tani may duha pa ka mga report sa syudad sang Sagay. Police Major Antonio Benitez Jr. nagapanguna sa pagpangaresto sa mga violator sa ECQ sa syudad sang Sagay, masobra sa 20 ang nagkaladakpan subong ngaga.
Yari ang countdown sa report ni Action Tom Monforte sa Sagay City. Action Tom. Yes, sa Action Rex, tubong iyang adlaw, ang aton iyang hipi dire sa siyudad sa Sagay, Tulos Major Antonio Benitez Jr. ang nagapanguna gid Action Rex sa pagpanakop sining padayon gyapon nga mga pasaway naton nga mga pumuluyo. Kay na sa barangay Old Sagay, Action Rex, sobra 20 ang nagkaladakpan. Bangod nga ti arag yapon nagalagaw ya Action Rex sa gwa sa ilang balay kag dawala lang COVID-19. Bangod sinasin Dawala lang COVID-19 matyagan nila. Dawala lang COVID-19 kag dawala lang ya sa sining curfew gin implementar Action Rex nga ECQ sa bilog nga probinsya. Bangod sini gin pangunahan gin sang aton yang hipi di sila sa Sagay ang pagpangdakop sining mga pasaway gihapon Action Rex kag kaina bangod sini mga sobra 20 ang nagladakpan pero maayo man ang ginimo sa aton yang hipi gin pabaklan sila sang soft drinks pero gin pa-post up kag ang makauna urot Action Rex medyo excuse ya amo tong penalidad ang post up kagin painom soft drinks nga nagatagi ang adlaw. Ang isa nga nakauna ya ubos Action Rex gin lecturean lang kagin papauli kag madamo ya Action Rex ang nagadinalagan kay na may ara pa apat kay nakapamatanon nagdalagan kag nagpanago pero wala gid ya patawad gin pagwa gid sa ila panimalay kagin dala dire sa istasyon sa Sagay kagin turnover man diriya sa Barangay Poblacion 1. Bangod ng Barangay Poblacion 1 among may binakadako nga game o kon covered court kag dira gina himo ang holding area nila kag ang tanan nga nagakaladakpan dira ginapatiner sa sulod sang 12 iya ka oras kag medyo stricto nakatama Action Rex bago pa man sila makagwa tapos ang 12 oras kung medyo bulubog at man gawang ilay ang pagvayular, dira gina-implementar ang penalidad. Sining nagavayular iya Action Rex sa enhanced community quarantine. Sige, pagyapon niya Action Rex ang pagpanakop nila. 24 oras ang mga checkpoint. Kag bangod nga ginadumilian agad, kag gina-stricto ang mga pumuluyo nga magwa sa ila panimalay Action Rex. Kaya madakpan kaluluoy kay gina-pick up gid Action Rex kay wala gid may ginapasino bisan barangay kagawad Action Rex gina-pick up kag ginadala dire sa Barangay Poblacion sa gym nga nagavayular man Action Rex. Sige. So duha ka hapon niya sa taga Barangay Plaridel nga duha ka barangay kagawad ang gin hold sa 12 oras dire sa gym sang Barangay Poblacion 1. So para Action Rex, muning madulong naton ng mga balita gikan diri sa Sagay. Action Tamon 40 nag-report sa balita ng aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Tomon Forte. Balita gikan sa Dakbalwasang Sagay. Kadtuan ta naman ang La Carlota upod kay Action Percival Villamor. 3 ka personal na dakpan sang kapulisan sa among syudad sa paglapas ang curfew. May lang ito, jutay lang nagkaladakpan, no? Budlay kung kaysa kung magdamo. Nagid kay ba? Hugin. Kantuan tanay balita ni Action Percival Villamor. Sa syudad sa La Carlota, we have Action Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex, 3 ka persona ang naglapas sa ginapatigayon nga curfew hours kagabi sang aton kapulisan nga ginapamunuan ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police upod ang mga personnel sang station. Dakop dire ang 3 ka persona nga ginkilala kay Joshua Ayan Ruiz E. Capistrana, 91 anyos, kay Duarte Cornel E. Capistrano, 27 anyos. Ini sila nga duha Action Rex nga sakay ini sila sa salakyan nga nagalibot-libot nagalagaw sa siyudad sang La Carlota. Kagin parahan ini sila kagin naprehen sang aton kapulisan alas 10:55 sang kagabi. Kagin sila ginaprehen kagin dala sa station Action Rex.
Ang ini naman niya ang isang si Dante Tortosa, Tarabocon, 29 anyos, nagalakat-lakat naman niya sa kalye, ginimo nga daw balakasyunan ang dalan kay Taway. Gindakop ka gina-apprehend sa aton man kapulisan, kagindalaman sa police station. Karon ini ang tatlo, ara karon sa police station, nagapawayway sila kahit pasakapan ini sila sang kaso sa paglubag sa nga curfew hours action Erics. Dang aton kapulisan wala man untat sa pag apprehend sang mga tricycle, private man kag pribado. Ang nagapasaway action Rex ang wala iya rehistro kag wala lisensya. Amo ang nagagawa sa area kag nagalagaw-lagaw. So gintang-impound ang masobra isa kagatos ka mga tricycle, halos mapuno na ang parking area sang aton police station dira sa traffic division sang mga motor nga ginpanggakop sang aton kapulisan sa pagbantay sini sang traffic diri sa siyudad sang Lacarlota. Samtang nga gina-execute ang ginatawag na COVID-19 nga masiguro nga hindi makasulod sa siyudad sang Lacarlota. May porsyon kita nga gina-interview sa kay Police Lieutenant Edgar Salve. Pamatian nato na ang iyang tingog. Latest nato na nadakpan sa violation sang curfew no kagabi niya kita tatlo ka persona nga nadakpan in violation sa curfew nato na ginapatuman diri sa siyudad sa Lacarlota. Mga motor pero makita natin din kung ano sa tubang sa Lacarlota City Police Station halos mapuno ng aton galing compound no sa mga pasaway nga motorcycle and tricycle no kay aside sa quarantine pass kung magaging sa checkpoint namon gina-check ang dokumento sa sa motor Action first. Sama ko ang tingog ni Police Lieutenant Edgar Salve sa interview sa Action Radio Bacolod. Direktaman tayo kita nga nag-live report diri sa Barangay Ayungon, Lacarlota para sa PBB program, una sa balita, una sa action. Action Percival Villamor, naka-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Axon Percival Villamor, Evergreen Herbal Capsule. No? Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton sining lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobrang ginabuhinan ang kulang ginadugangan, nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, isa ka quality products ang Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado sa FDA, mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, dara sa Kabangkalan sa MedPlus Pharmacy, kag sa Jormed Pharmacy. Sa Himamaylan sa Leonor Pharmacy kag Blanca Flor Drug Store, sa Binalbagan GBX Pharmacy, Floritis Drug Store, kag sa Inigaran aradra sa Biliones Drug Store kag Alice Drug Store. Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Magtumarad-lawad-law ha. Sa dugang sining kasayuran, mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-1264595. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabinag kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabinag kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our... Daligid lang kay may flash report ng aton sining patrol. May isa ka shooting incident sa area sang Barangay Granada. I-check tabi, we have Aksyon Alvin Graba sa flash report. Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Rex, patay hamyangon pero nga isa ka lalaki sa sulod sa sining tricycle after nga natiruhan. Aksyon Rex, shooting incident diri sa area sang Abada Sky, no? Abada Sky? Yes, Barangay Abada. Vista Alegre, Nicol Granada? Ha? Barangay Vista Alegre na Okay. ni Action Rex. Pasulod na? Pasulod ni Action Rex. Pasulod din sa Abada. Kasi pasulod na kami pa uruunhan jutay. Ora, sir, ano ni nga exact nga lugar ni? Araw. Araw na ni. Araw? Tunto. Abada. Hindi, turul siya bilid sa to. Block 38. Laptop. Barangay Vista Alegre. Vista Alegre. Pero araw pa ni, ukol? Araw na area. Araw area na ni? Araw na. Abada pa? Abada. Abada pa ni. Abada pa ni. Zone 2 Action Rex sa area sang Abada. Barangay Vista Alegre. No? Ang sitwasyon karon diri Action Rex. Ang iling sa kalalaki, ang plastada, ang iya sining tiil ayon, ang silbi nga iya paa, at patong Action Rex sa iya sining motorsiklo sa pila ka motor mismo, ang lawas ara na sa sulod sang sidecar sa ruunhan ang Action Rex, no? Kita mayong position bang para tante. Okay. Ari naman Action Rex imbutangan na sa police line. Ano na, bali di pasero na nga motor na? Yes, Action Rex, the tricycle ara na skilled sang
dala lang money pero private o kundi pasahe kay yelo ang iya sining connection Rex mo. Oo. Yelo ang iya sining gaba masa di pasahe ni sir. Okay. Alright, we have Kapitan, no? Si Kapitan. Sir, ano gidang pastada si Kapitan Lizares? si Sino kanina? Si Kapitan De Leon, no? De Leon? Kapitan De Leon. Si Kapitan De Leon. Kapitan, ang pastada gidiya sa ginatan? May gusto sa tanan, no? Anyway, the report sa mo na may shooting incident, din-respondihan niya namon. Di bali, ining motor niya na pong kuha niya, hindi niya motor. Iyan isang tag-iya sa balay ni siyang black to, black 32, ni sa dark 38. Yung parking niya sa plano niya, pag-waon niyang iya sa lakyan. So, pungko-pungko mo na siya dra. Eventually, mantanod na iban to, ato na to sa pantaya sa may bangga, nakita iya, may tiro diri ko, no? According sa tanod, 3 ka tiro na tao, dasan nakatakurong. So, after ng tiro, naglakat lang. So, lakat lang, wala ka ng motor, lakat lang yung paga. So, definitely, ang tao, ang suspect niya nagtiro na kay alias Negro, ari nga doon sa sulod sa mga itas mo. So, Kapitan, alias Negro, may full name na kilala mo na niya, identified na siya. Ang ako na nabalaan niya, ang iya na ngalan niya na yun, pero damo ni mga parente na dali. Mga tao nila, damo nila parente. Taga-araw ni siya. Taga-araw din siya. So, Lapit lang na da sa iya balay da? Kasi isang nga na siya dali, I don't know kung ano ng kanto siya dali, basta ari siya din. Then, nagtiro, I really don't know, hindi ko kahapag any statement kasi siya na kay Whitehead, details siya na ang... Sir, taga-dirigin siya, din siya dampi ang din siya dampi gatiner? Do ang iyan ni balay, ara na siya black 16 sa may araw mo. Balay yan eh. Ato na ito yung spiak yan, nagkanto na siya diri yaw. Nagkanto lang siya diri para kung tani magpagwa sang iya sa lakyan, ano? Nagkanto lang siya diri, I don't know. Hindi, way na sa salakyan niya. Iyan isang balay, hindi yung motor niya yun. Nagpungko lang siya. Nagpungko lang na da sa motor? Nagpungko lang siya Action Rex sa motor, no? Way mo na sa salakyan da. Way man siya, Action Rex, no? Anyway, si Kapitan De Leon, ari naman diri ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 7. 3 to ang inisyal nga hambal ni Kapitano, hambal sa mga pumuluyo nga among tagalutang. Sir, ang taglutang initial. Why did to make balo, ang nakakita diri na nagtiro siya, nakatakurong siya palya. Pinakabilog, sir? Isa man lang siya. Isa lang. Nakatakurong tuwalya. Diri sa may going, diri sa may Kalanpas area sa Amanda. Hindi na kilala ni Kapitan? So, as of now, why Manila din sunod, kaya may armas, ang ulat nato ng pulis ko na, follow-up operation, May follow-up operation, subong. Pero initial kilala mo ni, o alias Negro pa lang? Alias Negro pa lang nabalaan siya niya, pero taga-Black 16 siya. Magkapunta bla. Sunny Flores. Ano na yung surrender sa to? Ano na yung surrender? Drug surrender eh? Hindi lang drug surrender eh. Kaya may-ari ni siya ngalan dito sa barangay na kung siya, gaduso siya. Gaduso. So, di ko lang inanigro. Kung si Sunny Flores, surrenderin niya siya na last month lang niya na-surrender dito sa aming barangay. So, Action Rex, is certain? Certain alias Negro Sunny Flores. Sunny Flores Jr. Sunny Flores Jr. Junior, alias Negro. Alias Negro. Amo nang initial nga information dra. Yes, and gikan mismo sa kay Kapitan De Leon nga ini siya ang drug surrender. Yes, he is a drug surrender. Ito mga samtong party sa aton tubla ng sinunggad duluso. Mag-surrender na. Isa ni kaya na nag-surrender siya sa amon sa barangay. Then, subong amon natabo siya. Pero anong monitoring day kap da sa ila barangay kadusogin man na? Sir, anong monitoring mo sa imo barangay kadusogin man isa? Yes, kadusog niya. Kadusogin na siya. Ari na subong surrender siya sa aton sa barangay. Kaya gusto siya magbago. So, ginamonitor na siya Japon. So, we know sa amon monitoring that may arak siya gutay. So, gina-istorya mo namon na maguntat na. So, I don't know kung sitwasyon siya kasi
there might be some more partisan drugs. I really don't know the day. Yes, bali magadepende ni sir no sa kapulisan. Pero actually sa ari naman diri ang kapulisan sa station number 7, si Police Staff Sergeant Sir Nipokpan. Initial lang sir, base may yes sir, initial sir. May initial sir, Sunny Flores man pangalan sir. O sunod sa iya pa kay sir, si ang aton tima si San Flores Jr. Ilamasan, 35 years old. Pasado ka taga Block 14 Araw location. Oo, sir, as confirmed by punong barangay Kapitan Dilion, drug surrender, sir. May aragid man niya siya sa inyo listahan. I-confirm ko lang namon sa amon nga chief regarding sa mga sir, i-confirm na naman. Initial, sir, di ng igo sang victim. Ilan daw ka nila dahil hindi tagay o ano pa po. So, may ginahulat lang natin. Ginahulat na lang ang soko. Siyempre si Sir Nipokpan, no? Police Staff Sergeant Nipokpan. Amo pa lang na initial action rex. No? Ang victim is certain Sunny Flores alias Negro. Yes. Taga Block 15, Proc yes, Araw, Barangay Vista Alegre. Yes, action rex. No? Sunny Flores Jr. Sunny Flores Jr. subong ginausisa man karon ni Police Staff Sergeant Gisar Nipokpan kundiin ang igo sang victim. Pero diri action rex ang sitwasyon, ang biktima action rex ang iya sininga paa amo nang nakadapat. Do ara sa nakapungko sa mayor nga plungkuan? Yes sir, sa hindi baling kay na ni siya, gamyangon ni siya action rex. gani pro ara sa mayor. Yes sir. Sa unab lang nga plungkuan sang tricycle. Ang paa para sa yang mismo sa motorsiklo, ang lawas ara sa sulod sang sidecar. Gani. Oo, amo na sa action rex, no? Gintakloban for the meantime sang karton, pero subong sad to say sa mga I'm sorry to use the word, gatulo pa action rex, no? Ang dugo. Sige. Sa subong sini. Way pamabalan kun din ang igo sini kay ginahulat pang soko as of this time. Yes, action rex. Nakulaton taman ang mga katapo sa scene of the crime operatives as to sa pinaka-latest din ang igo sang victim, as to kasi naman ang perpetrator. Base kay ongoing action rex ang operation sa mga kapulisan, follow-up operation sa mga kapulisan sa idalom sa police station number 7. Pag ang sa mga ka-action to dira kay magwa na ako action Alvin sa mga nagatutok by Facebook Live, tutukan lang ninyo si Action Alvin partisinin, no? Action Alvin? Yes, Action Rex. No? So, rekta diri sa area sang Purok Araw, Barangay Vista Alegre, with Action Papang Nixon Tahom, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Salamat gid Action Alvin Graba, langalan ako sa tiyempo sining bahin mapagod bay na kita-kits kita buwasa diri sa pagpangalagad sa Action BBB. Sa ngalan diri sa aton sining mga partners, Action Elric kag Action Nelmar Madera diri sa Master Control. Nagagda na kita sa masunod nga programa, Action This Is My Life ni Action Welma Sugaton ni gasunod na sa dili ginamang madugay. Ako ang inyo ka-aksyon sa kanginan aksyon, Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action!